Mga kapuso, isa kabag-o nga low pressure area ang nagtuhaw kahapon sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Apang madasig lang ini nga nagtinir sa boundary kag gilayon man nga nagwa kaina sang aga. Ulihi ini nga nasiplatan sa pag-asa sa kalayuon nga 480 kilometers west-southwest ang Puerto Princesa, Palawan. Manubog gyapon ang tsansa sini nga mangin bagyo sa sulod sang 24 oras. Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ kag easterlies gihapon ang padayon nga makaapekto sa pungsod. Base sa datos ng Metro Weather, mataas gihapon ang tsansa sang ulan sa Western Visayas kag Negros Island Region. Mabaskog ang ulan sa pila ka lugar nga posible magapabaha o kon magresulta sang landslide. Gani mangin alerto gid mga kapuso.